Ginapahayag nga broker na dakpan sang CIDG madugay na ginapakuno-kuno sa Barangay Boulevard Molo. Illegal nga bluaton ginakabig nga human trafficking suno sa DSWD-6. Si Zen Kilantang nakatutok. Matapos nga nadakpan sang Criminal Investigation and Detection Group si Ana Agustin nga ginaaligar na gabaliga sang bata, ginpahayag sang barangay official sang Boulevard Molo nga madugay na ang suspect nga ginakuno-kuno sa nasambit nga illegal nga aktibidad. Suno kay punong barangay Virgilio Villanueva, tumandok si Agustin sang ila barangay. Nakaagi man ini pa bata bangod ang Iloy Sani ang anay man paltera. Siguro nakatugon man na sa sayagin ni kanan, kag doon siya nagsalo mamlak pabata man. Pero ang yan ang obra, consider kinasa sa manicure bla. Pero ang yan ang obra na ginatawag nga kuan, nga bligya bata, primero kuno-kuno na dati, simple hindi man tayo ka ambal nga patikilan na may ebidensya, makaaktuan mo giti mo turo na entrapment sa sang CIDD. Kag dito na konsumit. Dugang pasang kapitan, may nabaton man ini nga impormasyon nga may mga ginadala ini nga bata sa ila balay, apang wala man sila makahibalo nga may illegal ini nga transaksyon. Suno sa pila ka residente sang barangay nga nakakilala kay Agustin, may mga nagakadto nga iloy sa suspect agod ipa-adapt ang ila kabataan. Yan ang mga kabataan daw ginpang-adapt, yan lang na siya na pang-adapt. Ang yan ang kabataan nga subong, daw duwa na dabla nga nasusunod sa istorya. Iyan ang kabataan nga una, gin-adapt ya. Kaso nang isaya nga daw kano-kanoon, gin-adapt ya man. Kung hindi bala kasarangan nanay magsagod na bala. Nga siyaman, gisilaman ka upper mga nanay siya Nga pangitaan bala man, adapt kay hindi kasarang mga nanay. Di, amo na ginapakita niya, pero wala man kami kabalo nga ginabaligya ya. Samtang ginpahayag sang DSWD-6 nga makabig human trafficking ang aktibidad ni Agustin, subong ginaaksyonan na sang ahensya kag ginasiguro ang pagtatap sa lapsag nga tuyo kun tani ibaligya. We are already acting on the matter, and our protective services division is handling this along with our Council for the Welfare of Children and ang aton nga mga technical staff, no, para buligan ang baby, no, for the best interest ng bata and for the protection of the child. Upoy Kirmal Perkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.